Nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 9:47 Aksyon Radio Philippines Standard Time. All units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Quarantine 9 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong gabi na naman Bacolod, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Inyo pala tuntunan ng Aksyon Night Patrol. Lunes tubtob, Sabado alas 9:30, tubtob alas 11 sang gabi. Ang palatuntunan naging disenyo agad kamo ang makahibalo sang mga hitabo, mga balita. Din man ka mga bahin sang pungsod Pilipinas sa mga yarana sa ilasinita sa tagsa ka mga puluyan. Din man nga bahin sang kalibutan, welcome sa inyo palatuntunan. Action Night Patrol. Yari kita sa Lunes, unang petsa sa bulan sang Marso tuig 2021. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Henovaya talos kag temporaryo naman
nga nagapungko sa nga palangakuan sa sining trono sa ngalan sa nga regular nga anchorman aksyon Eric Magbanwa. Talos kita na nga magapangalagad sa saligad nga gabi. Tangod sa mga adlaw ang bulan sang Marso kagpit sa ono. Amo ining pinaka-importante nga adlaw para kay aksyon Eric Magbanwa nga nagasaulog sang iya sining nga kaadlawan. Sara siling tarayar kita sa bulan sa nga Marso. Ang bulan sa Marso amo ni kontani ang isa man sa bulan sa tuig nga mayara sa madabo-dabo nga mga festivals nga ginapatigayon, mga kahiwatan nga ginahiwat mga kaaksyon pero subong tangod sa nga pandemya ini nga mga festival medyo malayo-layo ikumparar sa una. Kung mayara gid man mga kaaksyon nga nagapatigayon sa nga festival subong nga mayara sang pandemya, ang Banwa syudad o kon probinsya man nga nagapatigayon sinibesan pa nga mayara sa nga COVID-19. Ang ginapaagi lamang ina sa ginatuwag nga virtual o kon online. Ginairi ina live sila sinita sa tagsa ka mga Facebook page. Di kung tani sa mga bulan sa nga Marso ba ginapaabot kita nga Malasimbo Festival dito sa Puerto Galera. Mayara nga Samal Festival sa Island Garden City of Samal. May anibi na Bulawanon Festival man sa Compostela Valley. Edre sa Negros Occidental ang Marso. Gintipunan man ni makaaksyon sa marabo-dabo nga mga kahiwatan. Ang Sipalay City kung tani may Charter Day nga celebration. Mayara man gani nga Buraduran Festival. Sa may sunod sang Kabankalan, ang isagid sang isaman sang sikat kada bulan sang Marso, ang sabahin sang Sagay City ho, ang Sinigayan Festival, ang Victorias, Marso man, di bla? Mayara man sang Kadadagan Festival sa sunod sang Victorias, may kisi-kisi sa Banwa sang Ilog, may Burangoy Tourism Kite Festival sa Sipalay City, may charter anniversary pa gani sa Himamaylan. Ang charter anniversary sa Himamaylan matupa na sa Marso 31 mo. Katapusan nga adlaw sa nga bulan sa nga Marso. Pero ini tarang-tarang nga mga festival mga kaaksyon. Hindi ni masaksihan pero sa una, pareho sang nagliligad nga mga tinuig. Kundi ang kalabanan sa nasiling tanay paagi ini sa lain nga senaryo. Para mapasiguro nga arang gihapon ginatuman, masunod gihapon ang minimum health protocols. Ang iban nga mga banwa kag syudad hindi man makapanga-indi kay kadamo sa mga residente, mga pamuluyo nila ang nagapamangkot mo, nagareklamo asiling niya ay White Festival bisan sa Facebook na lang makita namon. Man kabaloman kalabanan nga mga constituents nila, pamuluyo nila nga ang festival sa kada tuig sang banwa kag syudad may nakapain na nga pundo. Pila malangguro ka mga LGUs di nga ang pundo kung tanay sa festival na gasto sa kampanya kontra COVID-19. Sige lang, importante mga kaaksyon, mayara kabusang nga dapat saksihan. Pareho sabay sa Banwasan Don Salvador Benedicto, ang sunod sang Cadiz. Di vlog, in virtual man to, in live man to sila sa nga FB page. Ang ilas sa kahiwatan sa festival. Kaya maamo mo niguro matabo sa pila ka mga banwa kag syudad dari sa Negros Occidental. Last 9:55 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Bago wala man natapos ang pamulong-pulong naman ni Presidente Rodrigo Duterte, ang ginatawag nga Talk to the Nation. Nagpresentar naman siya mga kaaksyon sa kung anong duga nga plano. Tika nga himuon sa nga gobyerno nasyonal. Sining kampanya kontra COVID-19 kag ang nagumpisa na nga pagpangbakuna. Hindi lamang COVID-19 kag COVID-19 vaccine nagasentrong palayag ni Presidente Duterte.
Kundi mayara sa giningadla naman siya nga mga opisyal sang gobyerno, mga empleyado sang gobyerno, high-ranking official sa nagkadainlain nga mga departamento sang gobyerno nga nagapangatubang sang kaso. Wagid makaluwas, wagid lampuwas na rin pila ka opisyal sa Department of Trade and Industry. Maging hingadla naman sa mga ka-aksyon na dapat kakaso naman sa serbisyo. Mayara sang taga-DTI, mayara gapon taga-DPWH, Department of Public Works and Highways, maging hingadla naman siya. Nakahambal naman sa pila ka beses sang PI. Naka-PI naman nahambal si Presidente Duterte. Hindi basta-basta nga mga kaso ni mga ka-aksyon ang ipasaka sa mga opisyal. Dati, kung basihan tang palayag kag tunos ang tinaga ni Presidente Duterte, napamatundaan na gini. Ini mga pang-mention niya mga opisyal sa gobyerno, mga opisyal sa departamento sa gobyerno, na naghimo sa anomalya, korupsyon gapon. Sa kada talk to the nation ni Presidente Duterte, mayara siya sa ganyang headline. Ginamatamat niya lang. Palayag bulgar ang alan. Sang mga tao nga ginpaydalom sa investigasyon ako sa korupsyon. Tub-tub na papatudaan nga naghimogin man sa korupsyon. Ang simple malang pinalidad ni Presidente Duterte sila nga kakasan nyo na sa serbisyo. Why na rason nga ara sila sa gobyerno? Daw may pila naman to katao nga lang giningadlan niya, may 5 naman to. Plus ang kaso man sang ambasador dito sa Brazil ho, naginakusahan nga nagmaltratar sa isa ka house helper. Tigin paboran ni Presidente Duterte ang silot, ang pinalidad batok sa ning ambasador ni ang desisyon nga dismissal from the service. Way panikwaon nga benepisyo ining ambasador to Brazil nga napamatud-an nga nagmaltratar sa isa ka house helper. Ang isa pa dali sang naralupang doon sa pabalong-pulong o kung sa palayag ni Presidente Duterte bago lamang na waslikan niya naman sa mga tinaga si Vice President Leni Robredo angot sa pag-inabot sa bakuna. Nagsentro naman kay Vice President Leni Robredo akon sa mga bidonggoy pa magka-aksyon ti question niya naman ang mga suno sa iya. Way balasihan nga palayag ni Vice President Leni Robredo angot sa ginahimo ni nga tikang sa gobyerno nasyonal angot sa COVID-19 vaccine. Dugay-dugay bala pabati kong portion lang sa nga palayag ni Presidente Duterte. Kay man nag-presentar gid sang report si Health Secretary Doke. Gina-interrupt niya. Sila nga, ops, nalagin. May monohon lang ko. Man ining ginahambal ni Vice President Leni Robredo. Ay ginisana, yakwan. Dugay-dugay pabati tang bahin bla. Tang palayag ni Presidente Duterte. Las 9:59, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nano ba na mga balita ka dapat nato sa niya pagkatutukan? Sa ato sa nga balita lokal or by the way ato sa nga patrol. Aksyon John na Diaz at temprano pa ka naglibot with aksyon na Nixon Tahom. Ang ato sa piloto sa patrol. Sa mga balita nasyonal naman upod nato na aksyon ang defensor. Ato sa mga aksyon na unit reporters dugay-dugay naka-ready na. Nakahanda na sa pagbalbal, pagwas-was sa ina sa ninitipon ng mga balita sa Norte, Sur, Central nga bahin sang Negros Occidental. Ano mga balita nga dapat nato sa niya pagkatutukan? Oy sa bahin na sa balita lokal, konkremen ang hambalan ng pagpatay sa gihapon nagapadayon. Hindi lamang diri sa Bacolod mga kaaksyon, kundi pati sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental. Ang ulihing krimen diri nga hindi basta-basta ang pagpatay sa biktima o ang pinatay nga biktima. Man ang gintiro patay katapo sa mga otoridad mo. Hindi lamang kulbaan yung mga ultimo nga mga pumuluyo sang Negros Occidental. Pulis tagid nga pulis. Pinatay pa mga kaaksyon. Isa ka pulis nga naka-assign sa pagpangita kapag arestar kung tani sa mga wanted person. At tiniro patay sa barangay Patunan, Banwas ang Calatrava. Sa bados ang gabi ini mga kaaksyon. Staff Sergeant John Daniel Gutierrez
Joven pa, 37 anyos. Nag-istar sa barangay Bulwangan, taga San Carlos City. Pero nakadestino ini siya sa Tubuso Municipal Police Station. Question pa rin kung anong tinutuyo ya nga nagkanto sa dito sa banwasang Calatrava. Para ka sibilyan isa nga nagalakat siyang sinundan sa isa karmado nga tao, pinalapitan, naglinuthang sang malapitan. Close range ang paggatiro sa Nisaya. Tanda maggatiro tong paggaluthang kabati igo sa ulo ng pulis ni kapatay gid. Gindala pa sa ospital, buway mantabangan. Ang nagtiro sa niya mag-aksyon naggalakat palagyo dito dumiretso sa nagahulat galing nga pick-up sa unahan lang ho. Ang personal kagang angot sa trabaho bilang pulis. Amo di karon ang nagapanguna nga ang gulo kon motibo nga ginatutukan sa atos sa mga kapulisan. Ang pamangkot diri sang kalabanan kung bala makilala ang madakpan ang tagpatay o kung tagluthang o isa ni kakrimen nga di basta-basta. Bangod nga pulis lagid. Ang obra sang pulis di among pagtapna sa mga krimen, ang paglagas sa mga kriminal, ang pagpangapin sa mga tao pero ti way man makapalagho, way makabato, pinatay sa simple lang nga paagi. Mangin monitor gi guro ni siya, sinundan ni siya, pinalipitan sang malapitan, close range, tiniro, patay. Ang pamangkot dari anong nabala kahilway ang sitwasyon sang Negros Occidental magabading plastada. Sige na siling sang kalabanan nga kung way ka malang sang sala kuno, way ka man sa dapat kahadlukan, correct mo na. Pero maayo lang kung sa kada krimen lang katabuhaw. Ang matutuod nga target lang kung punteriya sang kriminal amo ang maigo sang bala. Ang subo kung mayara sang masalan na bala. Mistaken identity amo ni pinakabusubo kung isa ka katabo. Kag ang pinakamasakit diri ang may masalabat bala nga sibilyan. Abay pa nga marisolbar ining kaso ni sa labing madaling ation. Ining krimen nga pagpatay sa pulis. Kaya kung madugayan ni kag matulugan naman, malakip naman ni sa mga kaso sa ginatos gani ka mga kaso guro mo sipon ta lang mga sunod sang 2 ka tuig lang kasi kung nabot na sa ginatos ka mga tao o ginatos ka mga kaso kung krimen nga pagpatay dali sa Negros Occidental Bacolod awagin sang naangkon nga hostisya pareho sa mga krimen nga pagpatay dali sa Bacolod City. Ano pagid ang iban sa nga balita sa bahin sang lokal, ang politika nga balita? Ano bala na ito pangdanyo dis Bacolod? Ang tarpaulin nga nagaduso o ko nagaengganyo sa bata ni Presidente Rodrigo Duterte nga si Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga magpapili para sa presidente sa 2022 nga eleksyon. Ara na, amat-amat na, nga nagadamo. May ara sa nakatakons puro sang kahoy, aras postes, pader. Pati nga di kudal sa balay, may ara naman mo. Panugod na balay yan sa amat-amat nga init sa ilanat sa pamulitika sa nasyonal nga level. Nag-amat-amat lamang ini, damo, ang tarpaulin, nagsugod pamutang sining tarpaulin, nga sararan, tatlo kadlaw ang nagligad mo, sip-isip ta. Sang ang isa ka grupo nagpatigayon sang press conference sa katambong mga tagani sini diri sa Bacolod, ago din pakilala ang grupo nga Negros for Lene. Amo naman ang grupo nga nagapanawagan sa mga tao sa Bacolod kag Negros Occidental nga suportahan ang panawagan kay Robredo nga magpapili man presidente sa 2022 nga eleksyon. Tekon sa bahin sa oposisyon, sa bahin sa Partido Liberal, why nagid man sila pilion da nga magkandidato presidente? Nga medyo mabakod-bakod, magluwas kay Vice President Lini Robredo. Amo mala na sang bakod mga kakson kay Unabes, amo na sa nagatindog sa buong bilang pinakamataas nga leader sang Partido Liberal nga amo karon ang ginakilala bilang oposisyon. Ang balantaya naton diri masunod nga adlaw mo ni kung ano ang daragan sa ning senaryos Bacolod kag Negros Occidental. Sino bala ang pakita na sang ila sa ning nga dagway o kung matuntun nga pagkatawo kung pagsuporta sa kandidato
ang ato sa ning hambalan ang pagkamatamat pagkit sa ning tarpulin nga may tinaga nga nakasulat ran sararan. Isa na bala ini kapag pamatsyag sa piyak nga grupo nga ginatuwag Negros for Learning, ang grupo nga nagasuporta kay Sara diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Hindi man basta-basta, hindi man magkapierde ang grupo sang administrasyon. Imbukada sa ato sa nga pagpangalakad flash report sa Patrol with Action Jan Diaz. Action Jan sa report please kamin. Action na Tatlo dari ang pilason sa aksidente nga diluntad sinig lang mga gabi diri sa tubang sa San Miguel compound along Burgos extension sakop na inisang barangay Granada sa sang Bacolod Action Mar. Duwa sa mga motorsiklo ang involvado sa ning aksidente sa kaina kita ginato no guba wasak ang uluhan nga porson sa ining isa ka rusi nga nagaduag sang itom matapos nga nakabunggo ini isa pagid ka motorsiklo man Rusi man Action Marlon diri sa dala na interview naton kay ina ining investigador no ang traffic investigator subong sang station number 5 after ginaikotan nila ding sa lakyan naton na po ang iyang ngalan pero according sa iyang isa ka motor diri halin sa may sulod sang compound sa San Miguel and then gulpi lang naggagwaabe kag ma-left turn pakadto dito sa area sang barangay Granada. Galikiti may isa pa ka motorsiklo nga halin dito sa may east o west portion then pasaka man pababaw sang barangay Granada medyo dulom abing lugar hindi guro kamurot ang motorsiklo nga may paliko na gali nabungguan ni Action Mar ang motor di tumba ang motorsiklo isa ka rose duha ka mga persona ang sakay sini isa ka lalaki kay isa ka babae lunsay pirason atong nagatrabaho diri sa sulod sang compound pirason man kang course ng minor injury Action Mar gabutan na sila no gingana sila sang first aid diri sa mga otoridad bago ginamang ang ambulance sang barangay Granada nakadto diri sa lugar gilapatan sila sa nagakaigo nga pagbulong pero minor injuries siguro nagkonsan duwa ay ning driver nga ako nang sakay sa isa ka motorsiklo nga nagisanon di lamang ari pili sulod wa panaton na check no kung nakidugin dalato sa Action Mar sa may ospital. Amo so far diri no ang sitwasyon ginasakay sa may bago ginamang sa may police patrol ining duwa ka mga motorsiklo ginpaigo grabe sa likod sang patrol kag dalon dito sa may police station number 5 kining lugar station 5 na ini galikiti perti kadulom Action Mar along diri nga area kung paliko ka na dinga daan kadelikado wala pa sang sang street light no wala sang street light sa dalan kadulom bisan ganiguro kun mga lagko ng salakyan ni dapat inainay gila sila country nagasbay so ka medyo delikadong lugar no amo ni kiling area dire ko naton damo gyud din nagalabay basta mo sini nga oras ko lang gid Action Mar suga no nga para makasanagan ang sitwasyon sa area kag di makatugas aksidente kabalo ka ang suga ari lang gid sa entrance so sang San Miguel pero diri sa Piakya ilabi na sa masalakyan o kung nalagyan sa masalakyan gikan sa may Burgos pasaka diri sa may Granada way suga Action Mar pero Action dyan ang dala na national road na sa unang plastada National Road ni siya, diri Burgos extension bala. Ate iya unahan ng Action Mar sang area sang Patria, San Miguel compound ni. Diri sa Melikuan sa babablas ng Santa Fe. Nga resort diri lang gid sa ulunahan diri na nagluntad kining aksidente sa naglamang nga gabi Action Marlon kita delikado Action dano kadulom-dulom nga katama ho sa video ni mo dapat lupang do na sa ato sa ni national government butangan na dani sa suga mano gani ginbutangan actually kay na may pila duwa na ka flashlight nato ning gamit galing kid diri sa area bisado gid sa kadulom no ang sitwasyon sa lugar there is why nga kung lang taon naton na ang area diri dapat hinay kagid ko nagabiyahe ka perti ka dulom sang area ang may suga sa tuod isa lang gid ang natutukan nga ang gate lang gid sa compound sa piyak nga dalan wala sang street light wala sang suga abi para mapasanag-sanagan ang lugar kalau ka tinatikan masinimana mga aksidente man diri luntad ilabi na ang paliko wala pa kadto sa may Providence sa diri nga subdivision diri ginaka kun mga masabi nagaluntad ang aksidente kay nagapa-curve nagalikuan gyud nga area Action Marlon
Actually, kung natin almost very along sa may Burgos Extension, Alindra Action Mars sa may area sang Lopez East, pasaka ka di pa Barangay Granada, kadulom-dulom gigit sa Dalanon. Wala sang street light, do may harap, may pilalang, lagka-lagka, hindi pa makapapanag sang Dalanon. Siguro mo dapat gidyan nila sang Igtulopangod, kaya para malikawan ng mga aksidente diri, kaya karoon nga gabi, duha ka motorsiklo na binungguanay, 3 ka mga persona, 2 ka lalaki, 1 ka babae, ang pilason, Action Marlon. Flash report, gikan sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, tuloy sa sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ining problema angot sa kakulang malasang street lights akon suga sa mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod City mga ka-aksyon. Importante kung tandi ini nga tagaan pagtamod man sa atos gobyerno mo, atos sini pila ka mga opisyal sa nga gobyerno mo, amo sila ang yabe kung tandi nga magpipito sa abaga sa mga dapat pipion ang ayara sa gobyerno ka national mo, ya ka national government, di kung kaisa kon magmatumato lang nga butang suga darang barangay, butang suga ang syudad na base kon munuhon man slabla. Kaya mati napaidalo mina sa national government. Pero kung papisan-pisan lang kung tani na mo. Importante na ho kaya bawin ang lugar na kanamo na gani sa mga aksidente na. Ang aksidente isa sa nga masabigan na tunaan man bangod sang kadulom, di ba? Ang pagmaneho sang hubog, tiyan mo gina siyempre nagapanguna gid. Pero nalakip man na sunod man na mag-aksyon ang problema angot sa kadulom, angot sa kakulang sang kuryente, kakulang sang suga. Importante ng suga. Sa maghalay kita ka implementar sa proyekto na nga hindi manapuslan sa mga tao. Ay ho. Tani si Presidente Rodrigo Duterte makamando masamo sa nino. Kung may road clearing operation nga ginasilin nila nagbanidalagon man sa Bogos nga Pilipinas, dapat kung tani mando man si Presidente Duterte, tanan nga dalan na ginapanagyan sa gobyerno. Butangin nyo suga. Suga ang kasarangan lang ang kasanagan, kasarangan lang ang siga. Ay mabudlay man kuno nga tuman ka sa sinagsanag sa suga kay silaw man ako nung gabi. Di ba? Inang kasarangan lang nga suga. Matuman mahimo ginaguro sa bilog ng Pilipinas, di ba? Wala toon na base kung maduduman man ng Presidente Duterte kung matapos na yung problema sa COVID-19. 13 minutos nakaligas attack ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Anong sabahin sa nga balita nasyonal kaysa nasilinta na Presidente Duterte? Talk to the nation. Duwalos ka na semana ni Talk to the nation. Si Presidente Duterte. Subong agap mag-aksyon ti si Duterte liwat nga nagsugilano naman sa mga miyembro sa isa ni Gabinete. Sa kada Talk to the nation ni Presidente Duterte yan sa tuo sino ganina ti si Bongo. Lagi na si Bonggos tuo ya. Mga importante nga miyembro sang gabinete niya labi na ang may dako nga papel sa pagtakna sang COVID-19. Ang resulta sang ginsugdan nga pagpangbakuna mga ka-aksyon ang kung anong mga dugang nga swestyon kapananawan ni Presidente Duterte. Isa na na si Duterte, liwat na naman nga nagmuno sa ngalan ni Vice President Leni Robredo. Bawang siling ni Duterte. Silingan na ni sa Vice President Robredo man duda ni siya. Kinahambal ni Duterte silingan ginarudahan niya ko nagpabukuna na kuno. Upo na bila kami ang miyembro sang gabinete. Siling ko ba si tuod nagpabukuna ka way man. Kinahulat sang public subong ang announcement sang presidente mo nga mapabakuna siya sa public. Tinamo man ang pamangkot subong, nag-start ang bakuna nga way makuno si Presidente Duterte na ipabakuna. Tamo man kasiling nga hindi Sinovac ang ipabakuna ni Presidente Duterte. Lain niya nga brand, Sinovac na nagaboto. Ang mga matigdas nga tinaga liwat ginboy ni Duterte kay Robredo, may time ta pabati ta nga dugay. Ambal ni Duterte mag-action kay Robredo, sige lang salita ng salita, wala namang ginawa. Sige dugay. Lasa 10:15 Action Radio Philippine Standard Time. Action Radio Philippine Standard Time.
Ato sa mga gaboritor sa live stream, dugay-dugay. Monohon na ka mo isa-isa. Saan ba ilang ka po na? Last Jess, si Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aber aksyon na hen, balikan na kato sa nga patrol. Lipot lang korong observation nila. Ayanti sila nag-proceed nagkadto dira sa bahin sang aksidente. Napagbungguan na isang duwa ka motorsiklo sa area sa Barangay Granada. Nakalibot-libot na ni sila temprano pa. O sa pila sa di ka mga mayor na dalanon diri sa may syudad sa Bacolod. Balikan tang report sa ato sa nga patrol. Aksyon Night Patrol Field Reports. Observation report sa Patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik report please kabin. Mayong gabi aksyon, mayong gabi sa tuturan nyo mga aksyon. It's happy Monday evening. Kanami isang panin po, do kalilong na tani. Mga lingkay na sa nga gatop-top gabi. Galing kayo, nagbawi kasi magka do puso na lang sa kagabi yun. Tinagaw ko dito aksyon, madam. Silente Dari sa may San Miguel, no? Dulong grabe Pabalik kami gani, Drio. So may isang dinede, Salvit, sana didampe, palopes-pes. Ang bot ka dulong isang area aksyon, mare. Dulom-dulom gid ang lugar. May mga nagka-park, mga madlagko, mga trucks gilid sa dalan. Ang maling delikado, Action Mark, kay hindi lang kalidari sa may Burgos Extension. Kung baka ito ka Action Mark, circumferential, may madlagko nga salakyan, nga dara nagka-park gilid sa dalan, kung hindi ka morote, hindi ka gid sang dalan, hindi mo sunado gid. Delikado gid kaya mga 16-wheeler truck, mga van, dra nagka-parks kilid ng dalan sa may circumferential, inablang hindi pa bala gusto magbiyahe, lahat ka magkagahon. Hindi mo na pwede aksyon dyan nga parkingan, irang dalan, sa ilida, dalan? Gani, hindi ba nagkasalik kay kalapad ba isang dalan? Dito sila nagaparada, isa para YB sa may kapangdako, sa sinituras daan. Gani, Kaya mo nang ginatake advantage nila sinadra. Di ba mo na mga nagkatabo to ng liga, yung aksidente kakasuot sa talab sa truck. Kaya may nagkasalik ng dalan mo, bisan pang bike lane na nila, kamalmahan gini sa bike lane, nito madiscuss siya pa ito niya, damo pa yan nagka-aksidente, sinadri nagka-park ang mga salakyan ng Sonmar, no? Galing dapat siguro regulation ng gurong mo Andre, ya kung mayo kung may makasita, laki na na sita mo, ang inabla sa wayon nga sir, bawal sa parking mo. Nagagaro parking di ay. Kasi discuss sana di black now. Daw mga mamala na simple lang ang mga panaway. Mga panaway lang humble, mga panaway ni Papang Nixon, nga daw gid laga pamersa. Pero gadulot lang ang agi. Na amo na ba sa gadulot ang agi, amo na ang mayo nga panaway. Bisan laga pamersa, wala ga bugto ang ugata. Pero kung makawas-was, sobra pa sa gariya, Karoon gabi kami sa may Burgos, nga area, na lapit namin sa police station number 4. Kanamo pa sa lakyan nag-alambi yung tub-tub sining mga tanin Action Mar. Pero iba na yung ganagid lang maglagulagaw, no, ka normal lagi sa sitwasyon Action Mar. Bisan ganing paplaza kami, sining gabi. May iba pa nga rin sa mall. Nagapalakaton, bot siringon, boy, guro ekonomiya na to na. Damo ka nagalakat dala, nagulat nga di pasay nga salakyan, may nagabulog sikleta, motorsiklo, kagilan pa, no? Adamo ganyan kasulod sa mga lodging house, nagapasimple. Sa buong mga lodging house, Action Mar, may policy na sila ngalain. Magsulod ka sa mga lodging house ka dapat isa ka entrance, isa ka exit man. Tapos maglabay ka, hindi lang pagabrihan ng bintana kasi lakyan mo o kung nagamotor ka wala nila ginapadulog sa entrance. Ang bati ko, dikto ka naging ko mag-abot na sa tulo kwarto na tiniran nyo, dikto ka na nila kuhaan temperature na kuhaan ka na nila Action Mar temperature ko na check. Daw mo na bla? Kaya naging si Papang Nixon, hindi ko na pwede ko naman. Minor? Hindi man. Di iba ni Mambag naman nga nagsulot di gani. Sulot sekreto lang. Tapos diri kuhaan yung mga temperature check at kuhaan yung kami diri isang ID o kudala natin. Kasi bakit ang lana? Dapat ka ng establishment may backtrack mong establishment mo na mga lodging house. So kung wise ang backtrack, obligado ganyan magsulat sa ngalan? ID with ID? With ID.
kung kasulod ka kung nasa mga mo ambal nila sa iba nila nga depensa, kakadto ka bide kay privacy gani ka ba? Kay para sekreto lang bla. Sekreto bunal, di ganun kay establishment na mo ko na to, sunod gina lang sa may mga ordinance, di dapat yung backtrack ka ito nga pakita. Ganun kay ti, kung magamos sinagurong ang polisa, abot ko may makadto, pasalad di nga, sunod yung mga inadlaw. Kung di ba, pakita ka na lang ko ng Mall. Na, mall ka naman ko na hindi ka na mag-lodging house. Or pwede ka makuno sa Sugarlandia. Kabalo ka sa Sugarlandia? Di na sa? Kampo lang. Sugar. Oh. Sugarlandia, sa kampo. Herte. Inaiya, wala na tayo backtrack. Katulang. Kato lang. Wala na yung backtrack. Wala ba natin pressure check? Kasi sa doon kami, nitang sila yan. Mabuhat na sa listahan na Wala pa na gwardya. Wala na darinta, no? Wala ka mabayaran. Tapos, mag-gusto ka oras. Kinalagaling, matable na, mag-crash kalas, gago matama, pigil-kilo. Kaya pag may nagkalas na gano'y, buto ringon, may iba na. Iba nga tao, o kung iba nga pamaraw. Walang, mga tips, di ba pa? Kung hindi ka ganyan sa may mga lodging house, pwede ka kadto sa Sugarlandia. Ang Sugarlandia, kakampuhan. Kaysa Sugarlandia, libre ang tanan. Imo na lang kaugalingon, imo kinanglan nga dalon. Ha? Amo na, kag imo depensa sa kaugalingon, proteksyon ang kinanglanon. Karon gabi ak sumay namin panyempos, palibot sang sirad, except na lamang sinobra na mo subong at makapalaing gid sa tempo. Pero panyempo naton sa palibot, yan sa nasiling ko naman na yung panahon. Ang kalangitan, liliyon to damo galampang, doy masado, no? Waya, masado galoma. Ang linaw ng ating langit, kay ganda ng simoy ng hangin. Awaning simpo aksyon ng Marlon, ha? Damo bala sa mga birthday celebrators, so bulan sa Mars Action Mar, so Bong Section Eric, Boss Section Alvin. Uy, birthday boss ni Alvin? Uy, ni Baby Boy. Birthday boss Section Baby Boy, Alvin Graba. Pagka March 2, 3, do kay, ano na lang ganito bang 4? Do March 4 kay Action Dale. Pagka March 5, kay Action Fred Salanga. Apat gigilir? Apat sila sa kasmana, no? Oo. Kung sa 5 cocktail bini, 4 wins, 1 loss. Di ba? Kung kompleto kita ni sila, galing kay Action Alvin. Abot ko na nagapi para sa Action Alvin mong kita mo kayo natin plano pa sa naglakat. Kaya bala may patumbahon gito sa kuno. May patumbahon doon sa kay para do mayo gito nung preparasyon sa birthday, patumbahon sa katregula. Ako na mo sila, no? Basta Maros ko mga birthday celebrators. Ante, karon nga gabi nag-enjoy to sa Action Eric Magbano, because it is his special day. Ano yung mga ka-action, Dri, samta kita nagpadayon nga naglambiyon at kila pa ka mga balay kalanaan. Bukas, diyaw, wala pa curfew, may araw makabuhos na masunod na 30 minuto, ingagaw na, sa makulang panggin-pangulot nga may namit ka mga ilimnon, ka mga pagkaon, ngiging kaon, pwede pa kayo nga gawa. May pila pa kami minutos, antes ka mo paulit para hindi ka mamalakpan sa curfew. Kaya damo, gyapon, nagkaladakpan action Mars, sining ginatawag nga curfew, no? Dapat sa pinaka-action hindi na magpasabay para wala na sang problema, no? Ano na ang pinaka-sitwasyon sa palibot ng sulad sa Bacolod sa ringag gabi mga ka-action. Mantayan karon ang database ng mga balita ng sipon daton sa kinabalan sa gyapon nagadaliyong sa pila ka mga lugar sa palibot man sang sulad sa Bacolod. Sa totalan ng mga ka-action tandaan, isa sa marason
sa overflow susunod sa Kamangkalan alin kay Sir Dexter Ayan. Rakta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action na radyo. Action Night Patrol Field Reports. Las 10:26 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanambalik kay balon tara ang detalye sang reports. Sa ato sa mga aksyon na unit reporters nagastan pa na sa piyakalan ni Aksyon Roger Goteb dugay-dugay ato siya balikan. Pagkatapos gid lamang sa standby. Ang bal. Okay, sa live stream si Mariel Angela. Good evening. Alex Fuentes. Gabaritor man. Alex Fuentes. Si Cathy Ver. Good evening. Okay, Nunoy Elmer Eliano. Good evening sa Marlon. Sherilyn Oro Javier. Monitor lang. Ray Tuhao. Tinusan. Mayang gabi. Belio Ryan. Good evening. Noel Amar. Tamiyo ko lang friend ko nga si Vanessa Mayo. Dara sa Minnesota, Amerika. Cristil Nefled Atsuka. Good evening, Mar. Greet ko lang taga Carabif. Kag Dines Joyce Acosta. Sharing like, sambal ni Noel Amar. Rockney Malinaw. Good evening. Gabanitor Permi, Akso Radio. Si Pora Canyete. Good evening. Sa Marlon watching sa Singang Airport. Tamiyaw ko lang mga abyan ko. Halambal ni Pora Canyete. Fire Month Protection sa Marlon. Halong Gidta. Rosalina Arellano Espadero. Good evening. Christine Menyes Villalobos, good evening, Axelmar. Zirans Barela, watching Villa Angela, great ko lang, asawa ko, Jessica Barela, kag sa Baga Sinegaran, nanay Thelma, kag tatay Polion. Si Dolt Works, Dano Grau, ka Axel Marlon, ikaw ang tingog sa likod ni Kulafo sa daw may similaridad. Ay, way ko nakaagi Dolt Works sa piyak niya nga stasyonan. Basi, mo lang tingog Way ta ka agi sa iban nga radio station. Dari lang ta sa Action Radio nagwan, nagsugod. Ever since. Salamat gid. Ernesto Pacheco Jr. Good evening watching Dumaguete Mostaranda sa mga taga Bacolod. Marilo Kahilig, watching Barangay Wandas A, Manapla. God bless. Si Ana Andrea Famoso, good evening, Action Marlon. Joseph Cuarda, good evening, monitor lang kami di. Rose Guevara, Jocelyn Libon Espojo, Alex Monteza, sa Marlon, mayang gabi. Lala si mo, hingagaw lang sa programa mo, bago lang ko tapos meeting. Banoy Bihandre, just watching. Susan Gonzalez, good evening. Rotner Kirk Lorenzo Olmedo, listening always from Escalante City. Alex Montesa, liyog lang ko na tamyaw sa family Salo Darid, Katige, Somaldi, Mugar, Rojo, Clarito, Barangay Buenavista, Gimong, Pontevedra. Ang pagpanamyaw na galin sa kay Guillermo Clarito Gimo, barabong nga salamat. Michael John Sison, monitor from Chato, LSC, Paranaque City. First Lady, thin skid na siya sa Marlon sa kilid ni Duterte. Si Mang Canor, hambal ni Alex. Charlita Daquiano, hambal ni Alex. Bulag si Mang Canor, siguro sa Marlon, walang ginawa. Asis Mahinay, Rona Regida Trava, sa Marlon, greet ko lang happy birthday sa akong classmate, kay Action Eric. Thanks, Gid. Okay. Amal ni Alex, gaugom lang siya gurobatuan para mag-asloman panabor niya. Puro lang pait ang iya panabor. Okay. Si J.R. Ase, good evening sa Marlon, watching from Malaysia. Ginatamyaw ko na family ko na sa Bacolod City. Maranyon, Fajardo, Borromeo, especially sa mama ko, si Astrid. Gapamati man siya permisi mo sa Marlon gabi-gabi. Si Maria Ku, mayong gabi, Marlon, watching from Alhis. Shane Barn, mayong gabi, keep safe always. Si Tin Noble Villa, Roderick Alcantara, good evening, watching lang ko di. Lito Secundes, mayong gabi, from KSA. Jody Florentino, haraman si Rizaga Leia, happy birthday, hambal ni Rizaga Leia. Alright, iban balikan taraman to gadway. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito.
Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna. Las 10:34 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibalawon tara sa saring abahin ang detalye sa mga reports ang ato saring mga Action Unit reporters. Unahon ta sa bahin sang Northern Negros, sunod sa Cadiz partikular. By the way, sunod sa Cadiz, no? Kaya dutay na lang nabilin nga active cases sa COVID-19 sa bahin sa sunod sa Cadiz. Check ta detalye sa balita ni Action, Roger Gotib. Action Night Patrol Field Reports. Action, Roger, mayong gabi sa report, please, Kevin. Yes, Action Malog sa mga balita. Kaya informasyon dari sa bahin sa siyudad sa Cadiz kay iban pa natin dari nga areas aton nga EOR sa Northern Negros. Yes, Action Malog, ang siyudad sa Cadiz mayara na lang yan duha ka mga active cases na lang sa bahin sa COVID-19. Pero muna, gyapon ang paghalong sa among diri mga katawan, mga pumuluyo sa gyapon sa sekto ang pag-implementar sa mga COVID-19 protocol sa may ara gyapon nga magkalunakpan nga mga
nagabelar sa nga curfew, particular sa mga minoridad gani nga ti daw mo pa ang nagalinagaw. Doon dati action malona. Anyway, ati inaya raratanan ginaandong natahan sa nga kapulisan na sa siyudad Cadiz. Kanto kita sa mga police report action marlon na recover sa kapulisan na o kung turnover sa kapulisan na isa ka improvise nga sulpak ka kaga ini ang turnover mga yes takmas tagarka sa itong tinarikdan o kung kapon tinarikdan nga Domingo kapon kaya muli ang pag-turnover sa nanibitan nga sulpak ka pero sa report nga turnover ini sang isa ka concerned citizen na gikilala kay Sinin Canoy E. Ross, 56 anyos ginanda. Residente sang Porok, Baybay sa Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz. Sa sini nga pag-record niya, surrender niya, ini nga sulpak nga surrender man siya sa isa ka persona, siya kasi gibuligan na niya para nga madala na sa bahinsang proper authority ang ini nga sulpak kag pa sa kapulisan kay kabahin siya po tila kini nga tukhang kontra sining mga pusil no nga sarihin na ini ang mga ginakabig lost firearms sa delikado kung ara sa mga kamot sa pila ka mga persona. So, part na ini sa gin-kampanya sa kapulisan, baton ini, pagkatapos gin-record, ara karon sa investigation section sa kay Police Corporal PJ Villarino. Sa dugang naton nga mga balita sa ka-persona naman Action Marlon ang nasapuan nga ini ang nagabita siya kagalingon sa ila sininga kisame sa ila sininga balaya. Tabo kaga pagkasapo sini tuloy alas 11 tak na kay nagid lamang sa nga aga sa Wansang Purok at Titulo Barangay Balintawak Siyudad sa Escalante sa din ang biktima 27 anyos sini kag residente man sa amo nga lugar. Ang report nagapayag nga mga alas 2:10 sa takma sa hapon sa ginawang hapon na sang namaton na informasyon sa kapulisan nga may mga nag-suicide kag ginkantuan nila ini pero ara na sa morgue sang Vicente Gusilo District Hospital sa siyudad sa Escalante. Base na lang sa paayag kami sa iya sining asawa nga wala makapauli ang ila siya sinigabaga kaya may ara sila nga kaawayon that's why nga sila nga wala gali magkagwa kuno sa ila balay pero sa uli na sa puwan nga regali ini sa isa kakwarto sila purihan kag gina Action Marlon ang nasa puwan nga nagabitay na gamit ang PC sa iya siningaliog. So, gindala pa ini sa bahinsang hospital, gira sa may siyudad sa Escalante, pero ini 27 anyos ang dead on arrival na sang ini ang gikantuan sa mga katapo sa kapulisan sa siyudad sa Escalante. So, kumbisido naman, kagda ginakabig nga isa ka ini natabo nga purely suicide kag wala sang foul play sa kay Police Major Hiljan Despair sa Escalante City PNP. Samtang ginabulong karon sa Marlon isa ka siman matapos nga aksidente samtang sa single motorcycle mga lasay sinidyan takla sa gabi sa ining tinalikdan ng Sabado na tabo ang insidente sa ining kilala nga si John Rosas Villar sa Pagidaron kag pumuloy sa Barangay Rizal Sirad sa Sagay, magpapahuli na kuntani ini mga lasay sinidyan takla sa gabi sa na-aksidente samtang sa single motorcycle. So, sa report nga nagalabi ni siya nga bayong kag may road nga manok bilang inugbulang. So, manod siya si Marlon daw naglapaw siya sa kasada tungkol kurbada ang lalat o bangsang Lumina
homes dira sa may syudad sang Sagay sa Barangay Rizal. Kag natumba ini siya nga dos-dos ang iya sini nga lawas sa simentado nga dalan. Bagay nga ti ini nga nakangkon gid sa mga pilas sa iya sini nga kalawasan kag nakangkon man sa damage sa iya sini Honda 125 nga color orange kisa ka single motorcycle nga sini gisakyan. Kaya ni karon nga nasa ang kaso sa bayan sang Sagay City PNP sa traffic section action Marlon. Mga report na naman doon sa mga balita diri sa may syudad sa Karikiban pa mga areas, particularmente syudad sang Sagay kag Escalante. Una sa balita, una sa action. In the section, Roger Gutim sa report sa Bacolod. Action! Radio! Action! Night Patrol! Field Reports! Salamat aksyon na Roger Gotem sa ratipon nga mga balita sa residente na kayo na si Presidente Rodrigo Duterte. Namunuhan naman si Vice President Lini Robredo hangot sa sering pagpabakuna sa televised address ni Duterte sa mga gabi. Pabati-batian niya naman si Robredo. Eman ginambalan ni siya ni Robredo nga ngaway ka man nagpabakuna sa Sinovac. Yang bal ni Duterte siling yang Sinovac COVID-19 vaccine amo lamang subong ang available nga bakuna para sa Pilipinas. Pero hindi ini suitable, hindi ni maayo, hindi pwede nga ibakuna sa mga senior citizens pareho ni Duterte. Ambalya, anong man ang protocol? Ang ambalya pa ho, ako Maring Lene, 17 ako eh. Masyado kang apurado sa protocol eh. Galing nga man ang lain mo kay gaduda ka nga nagpabakuna nako. Upod ang pila ka mga soldado. Kaya panay ang tikoy-tikoy. Anong mo silingon ng tikoy-tikoy? Sili nga ginaganoon mo ako. Sige, magsalita ka. Ambal ni Duterte, Aryo, tagaan taga kwarta. Bakal ka bakuna, ari kwarta ho. Sila nga pangita to basket. Malingke ka doon sa labas. Bigyan kita ng pira para may pabili ka. Sila nga, bili mo na kaagad at umuwi ka sa Pilipinas. Bigay mo doon sa mga doktor. Ambalya, kung magpa-injection ko, gusto ko arakas Malacanang ha? Oh, silinga tigulang na ko. Ang katunga nga ang katunga sa unod sa injection para sa akon, ang katunga para sa imo. Porson sang palayag ni Presidente Duterte hindi hinop. Puno na huya pang computer tax ni Rio. Sige, Ario. Si Presidente Duterte. Kasi ang haka-haka ng mga tao, lalo na ito si Maring Leni, sabi niya na mauna ako. You know, in the protocol, ang edad namin ang preferential right is given to 16 o 18 above, tapos 59. Ako, Maring Lene, 70 na. 70, hindi pala. 67 lang pala. Masyado kang apurado. Sa protocol nga, we are not even considered as those needing or would occupy a priority in the application of COVID. Mahirap kasi ang you are baiting me. Alam mo kung bakit? Nagdududa ka kasi na nagpabakuna na ako kasama ng mga sundalo. Kaya panay ang
tikoy. Yung ginaganon mo, sige, salita ka. Yun ang talaga ang ano mo. You have a very, you seem to have an angel face but a devilish mind. Marunong ka kaya ang pagduda mo kasi tapos na ako, kaya you want me to go into a trap of saying things which are not appropriate. Yan ang mahirap sa iyo. And every day, you have a narrative. Nung una, sabi mo na kulang dito, ganon, na kailangan, yesterday you said, our frontline workers deserves the best. Wala akong problema yan. Mas magsakit ang ulo ko kung wala siya. Kayo, ikaw, sige ka lang salita dyan. Wala ka namang ginagawa. Sige ka issue ng statement. Do you know what? Because you want to be relevant here. Gusto mong sumali sa laro na para makipakinggan ka rin. Bakit hindi mo sinabi noon yan? Tapos ngayon, sabihin mo, dadaang propeso. Anong propeso? Proseso, rather. Anong proseso ang gusto mo? Natapos naman yan lahat. Gusto mong dagdagan. Bakit hindi mo sinabi noon na ito lahat kailangan? Ngayon nga may proseso na bago. Ganito na lang. Sabihin ko sa iyo uli, kung marunong kang makinig, walang bakuna ngayon available. Either hingiin mo, nakawin mo, o bayaran mo. Not only the Philippines, as stated by earlier, binigyan tayo ng worldwide situation ng vaccine. Hirap rin sila. Ang Amerika meron, pero inuuna nila. Ito, alam mo, unahan ito. Ako muna bago kayo kasi amin to. As correctly stated by Secretary Galvez, it is only China who has come up with its commitment to so many nations. I don't know how many, but I'm sure China will honor on time. Kasi wala nga silang, alam nila mas gastos tayo kung tayo ang magkuha. We have to send our cargo planes. Marami yon. Hindi magkasya ng isa. We have to send about 2. China, minabuti niya na dalhin na lang dito sa Pilipinas using their own air assets. Kaya ganon. Ngayon, kung gusto mo talaga para mahinto ka, kunin mo yung basket mo, mamalengke ka doon sa labas ng bakuna. Bigyan kita pera para kung may mabili ka, bilhin mo na kaagad at umuwi ka dito sa Pilipinas, bigay mo roon sa mga doktor. Yan ang mahirap sa'yo. You want to be relevant. And you know, sometimes you make an idiotic stance. Yung mga ganun, they deserve the best. Anak ka ng... Abarang kabahin kay nasang statement ni Presidente Rodrigo Duterte. Presidente, ginapabati-bitian ng Vice Presidente. Ango si isyo sa bakuna. Las 10:50, Action Radio Philippines Standard Time. Hibalon ta naman ditalis ang balita ni Action Percival Villamor. Naka-starman at siya sa piyak kalinya. Action Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Force, mayang gabi sa report please Kevin. Mayong gabi Action Marlon kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon Action Marlon ang aton area of responsibility diri sa siyudad sa Carlota.
So far halos malinong ang blatter box ang aton kapulisan labi na gid sa pagdumala ni pulis Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang aton nga mga alert team sa gihapon Action Marlon padayon sa paglibot kag sa pag-conduct sang visitation sa aton nga mga buro barangay ang aton kapulisan kag nagatagman sang mga dutay nga mga gifacts no kag gatag sa mga players against sang anti-drugs kag 7610 kag binagid ini ang protocol sang COVID-19 kag nagliso kita Action Marlon sa banwa naman sang La Castellana. So far ang La Castellana so nakatapos man kagabi nag-bypass operation man sila kag natakpan dito ang isa ka persona nga nagviolar man sang 9165 no kag nagapangatubang sa karon sang kaso nga ginpasaka sang kapulisan sang La Castellana sa pagpamuno man ni pulis Captain Ramel Bustamante. So ang aton kapulisan sang La Castellana na masako man kag labi na gid sang inauguration o kon ang paghanduraw sadtong sang pagmasaker dito sa may Puso Action Marlon. So far buwas may ara sila nga mga aktibidades nga pagahiwaton sa banwa sang La Castellana sa pagpamuno man sang aton kapulisan kag sang mga opisyalis diri sa banwa sang La Castellana. So magahatag sang mensahe ang mayor sang banwa sang La Castellana kag upod man ang mga barangay official Action Marlon kag sang ISB member sang La Castellana. Kag ang aton kapulisan sa gihapon masako man ang paglibot kag remind sa gihapon sang COVID-19 protocol Action Marlon sa pagsuksok sa gihapon sang face mask kag sang paghatag sang social distancing sa gihapon Action Marlon. So far ang aton area of responsibility so diri sa Central Bahin sang Negros Occidental Mataway kag Malinong kag wala man sa dalagko nga mga aksidente kag insidente Action Marlon. Amo ini ang aton nga nakuha nga mga information diri sa aton area of responsibility may kabilang sa kaya Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Jofred Savanta kag sa aton isa man ka pinalangga nga Konsehal Don Gisrel Emboltorio sang syudad sang La Carlota kag happy birthday gali sa kay Action Eric Magbanba. Action Eric mayong happy birthday lang sa imo. Ikan diri sa aton nga namtangan ang inyo ka Action Personal Villamor una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Pers. Salon tayo sige nakatos nga patrol sa detalye na sang mga balita na tipo ni Action Jan Diaz. Si Ten Noble Villa, ganit ko lang happy birthday sa bata ko Sofia Mare, happy birthday. Arin ang balik ng report ni Action Jan Diaz sa patrol. Action Night Patrol Field Reports. Action Jan sa report, please come in. Action man sa gyapon nagadamo ang mga nagkladakpan sang Bacolod City Police Office second DCPO sa diri nga hugot nga pagpatuman sang pila ka mga health protocols sa syudad bilang kawain man sang manakto mismo abi sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod kay Bacolod Emergency Operations Center. Kay sa consolidated report nga ginpagwa sang Operations Division sang BCPO nagapakita nga 313 ang mga nagradakpan sang kapulisan nga wala nagasuksok sang face mask sa balagini sang syudad sa Bacolod sa bulan mismo sang Pebrero Action Marlon 28 kadlaw. Nyaraman sang 191 ang wala nagasuksok sang face shield nga ila mismo nadakpan. Nagdangat naman sa 81 nadakpan wala nagasunod sa social distancing kag may mga curfew violators man. Kaya kasunod rin kay BCPO spokesperson, Police Lieutenant Maria Liberté Ate, nga bisan niya gin-adjust na ang curfew hours, sumugod las 11 sang gabi, tubtob las 4 sang kagahon, ay mayara gyapon nagalapas action mawar sa curfew. Kag sa record sang BCPO, may 200 ka mga persona nga ilan nadakpan nga nag-violate sinidre. Pero sa gyapon pa dayon ang mga aktibidad nga ginapatigayon sang BCPO,
kalakip na action mar amo ni gitor nila abing rekorida o kunang pagpanumdom sa mga pumuluyo sang dapat nimo sa bunga panahon sang pandemya ang pagpatigay nila sang checkpoint para masigurado nga tanan nagasunod sa curfew ordinances kag sa pulisa nga ginapatuman sang Emergency Operations Center kag iban mga aktibidad kangay nila action mar sa mga 8 focus crimes sang kapulisan nga ginatutukan kag 195 ka mga offline gilugad nga ilaging kasad rin mismo sa may syudad sang Bacolod. Sige, in terms of health protocol violation. Yes, ang aton nga health protocol nga kampanya naton, no, sige-sige, kag ang aton kapulisan madamo man kita sa mga accomplishments for the whole week of the last week of February, from February 22 to 28. Ano mga violation so far? Kabila ang nagkakasan for 1 month. So sa pagkampanya, may ara kita sa ato na curfew, sa face mask, social distancing, kag sa pagsuksok ng face shield. No? So sa curfew, nakahimo kita sa mga nakakuha kita sa mga 200 sa mga violators, and then sa ato na face mask, amoy may mga 313, kag ang aton nga social distancing may 81 ka mga violators kita nga natagaan sang citation tickets, kag ang sa pagsuksok sa face shield may ara sang 191. Mga violators din Japon din yung hadakpan. Yes, no, makita dun naman aton gani nga iban malapyan na aton nga may ara makita naman siguro na may mga gapasaway pagidman no sa aton nga pag-observe sa minimum health protocol so makita sa amon nga accomplishments diri sa semana. Pero yung gusto sa police, hopefully na tanin wala sa madakpan din mga. Yes, kung sige-sige nga operation, no? So, bisang sige-sige ka niya itong operation, ginapangabay natin nga wala kita sang madakpan nila. Kaya meaning, nag-observe sila or nag-follow sila sa mga pagsulundan sa anti-COVID measures. So, ugali makita natin based sa mga accomplishments man nga may ara pagid siya na wala gid nag-pati or nag-observe sa minimum health protocol. Kaya walang implementation day and night sa police. Yes, day and night sa pagsuksok ng face mask, distancing, kag face shield, kag sa curfew naton nga sa mga gabi na. Action mar batian ang spokesperson sa BCPO nga si Police Lieutenant Maria Libertad Indiape ining ila diri ayo nga sa mga pumuluyo kon mahimo sundon gid lang ang tanang nga health protocols nga kayabi according sa iya parang mangimadinalagang kita sa itong away kontra diri sa COVID-19 action Marlon. Pero according diri sa iya, nga bisan pa wala makabot ining bakuna dapat tanan sa gyapon no nga maghimogid sang ila personal nga matikang para malikawan nga masapikan sa balatian nga COVID-19. Balik gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action San Diaz. Una sa batas sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action, Night Patrol, Field Report. Kay John Gales Makawi Willie, monitor man sa ato sa ring pagpangalagad. Lodi Narciso, patamyaw sa taran-taran nga security guard on duty sa SM City Bacolod. Palabod ni Mangkador hambal ni Alex Montesa, araman si Rizaga Leia, family tibon sa ngabokalan nga pamati gid subong from Leia Rizaga. Istorya ha ang tamawo kay mapati si Imo Mangkanor hambal ni Alex. Lodi Narciso, Akso Marlon na hadlok si Duterte magpapakuna, hadlok siya sige. Mga okay, wala lang takabalokon mga palupok ka patiman sa iya. O sige, hambal ni Alex. Russell Gomez, arama si Cathy Ver. Happy birthday kay Action Eric, hambal ni Cathy Ver. Impunto alas 11 Action Radio Philippines Standard Time. Action at Patrol magabalik naman buwas. Salamat sa tanan-tanan nga mga nakigbahin sa ato sa ring papagalakan sa Lunes nga edisyon. Buwas sa gihapon ibati ay kita. Action at Patrol ako maghihapon. Last 9:30 top na balas 11. Sa kalang sige hapon sa ato sa mga aksyon unit reporters, aksyon John Diaz, aksyon Nixon Tahom sa patrol, ato sa mga news center, aksyon ang defensor, aksyon Percival Villamor, aksyon Roger Goteb, there is a technical control action Henry Spulgar with aksyon Elway Dutelius.
Ato sa ning IT expert. Ako naman aksyon na Marlon Herovay. Nagabilin sa good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,